May nga po Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amon ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subong mabatayan mo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. Pamilya, ginmassacre sa Himamaylan City. Suspect wala pa makilalaan. Duha ka mga backhoe nga nagabalor sa 7.5 million pesos ginsunog sa nabakilala NPA. DOJ Secretary Remulla ginapauntat ang questionable nga mga buy-bust operations ng PNP. 855 million pesos nga pondo para sa development fund sa airport sa Kabangkalan ginadusot ni Mayor Benji Miranda. Kag sa good vibes, estudyante nagtiniil sa pagsaka sa stage kay pinpasuksok niyang isapato sa Iloy nga nabitasan sang sandals. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Cabancalan City Mayor Benji Miranda ang nagduso sang 855 million pesos na fund para sa development sang airport sa syudad. Aguto ini ang mangin operational na sa 2025. Gin-inspeksyon ni Mayor Benji Miranda ang gina-construct nga Cabancalan City Domestic Airport sa Barangay Hilamunan. Suno kay Miranda, kung matigayon nga maaprubahan ang proposed 855 million pesos nga pondo para sa airport development project, mahimo nga mangin operational na ini sa 2025. Plano karon sang alkalde nga temporaryo anay nga paarkilahan ang airport sa mga flight school. Nagtala na man ang syudad sang 40 million pesos nga pondo para sa construction sang airport terminal, tower kag pag-install sang perimeter fence. Ginanig pa still negotiation pa. May negotiation ara pa ginako na na work up. Bilang usaron sa muna until temporarily until ma-complete siya. Yes, oo kag amo na ako nga may initial man ko nga budget dira nga para sa airport development. So daw mo lang na utilize ko like for example mga ang fencing, ang perimeter fence, kag basi mga may ara sa initial nga gamay nga terminal or tower na para magamit lang anay sa mga hindi lang anay mga Airbus bla mga propeller type lang anay nga eroplano. Sa number 9, theft ukon pagpangawat ang ginakabig nga nagapanguna sa mga ginakabig na focus crime sa Western Visayas. Sa datos sa Police Regional Office 6, humalin Enero tubtub Mayo sining tuig, may 1,078 ka focus crimes kina-record sa Western Visayas. Ang focus crime ang nagalakip sa murder, homicide, physical injury, rape, robbery, theft kag carnapping sa motor vehicle kag motorcycle. Sa 2022 nga datos, humalin Enero tubtub Mayo, 1,169 ang recorded focus crimes, 7.7% nga mas manubo ang recorded cases ng 2023. Pero sa 8 ka mga focus crime, ang theft ang may pinakamataas nga recorded cases, 323 cases ang na-report sa 2023, kag 322 naman sa 2022. Suno sa pulis, sa theft incidents, mga personal nga kagamitan ang ginakawat kasubong man shoplifting ang pinaka-common. Kalabanan sa mga kaso ang nakumit sa mga business establishment kasubong sa residential area. Kadamaan pagid natabo sa las 7 sang aga tubtub las 5 sang hapon. Sa number 8, mahinay man ang proseso pero ginpasalig sa pamuno sa Department of Justice nga mapalabot ang hustisya sa mga biktima sang Pamplona Massacre. Sa Hunyo 27, ginapaabot sang prosecution nga mabato ng counter affidavit sang 16 ka mga akusado sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Ruel de Gamo kag siyam ka iban pa sa ginakabig Pamplona Massacre sang Marso 4. Gin-reset sa Department of Justice ang preliminary investigation sa Hunyo 27 matapos wala magtambong ang mga abogado sa akusado na lakip na diri si suspended Negros Oriental 3rd District Representative Arnulfo Teves Jr. Ginako ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla nga mahinay man ang proseso pero nagapasalig siya nga mapalabot ang hustisya sa mga pamilya sang nalisdan. Nagapati siya nga sa indi madugay magabalik man sa
lungsod si Teves nga hasta subong hindi pa mapatod kundiin nga pungsod nagapanago. Hindi naman ganoon talaga eh. Mabagal talaga ang justisya kasi maraming ang karapatan tayong dapat igalang. Hindi natin pwedeng baliwalain ang para karapatan ng tao. Kahit mali na nga yung ginawa, may karapatan pa rin sila. Kaya hindi natin pwedeng baliwalain. No word, sir, where Tevez is now, sir. We don't know where he is. Hindi ko kasi siya hinahanap eh. Pag hinanap ko siya, mahahanap natin siya. Sa number 7, mangunguma pilason matapos sa gintiro sa Kabangkalan City isang kagabi. Pilason ang isa ka persona matapos giluthang sa purok mahugan ni Barangay Tapi, syudad sa Kabangkalan, mga alas 6:30 sang kagabi. Ginkilala ang biktima nga si Dionisio Pantonia, 53 anyos, isa ka mangunguma kag residente sa among lugar. Samtang ginkilala naman ang suspetsado nga si Jerry Emia, suno sa Kabangkalan PNP. May nagluntad nga inaway sa tunga sang biktima kag 11 partners ang suspetsado. Sang nag-abot si Emia, hinari na lang siya nag-abot sa iyang aposil kag gintiro si Pantanonia nga naigo sa paa. Gindala naman sa isa ka medical facility sa syudad sang Kabangkalan ang biktima. Ginalan taw nga away sa duta kag hindi pag-insyenihanay sa tunga sang biktima kag suspek ang motibo sa krimen. Nakapalagyo naman ang suspetsado. Sa number 6, mga NPA nga napatay sa encounter sa Moises Padilla nakilalaan na. Ginkilala na mismo sang ilang nga mga pamilya ang bangkay sang duha ka mga katapos ng New People's Army nga napatay sa encounter sa 62nd Infantry Battalion sang Philippine Army matapos nga mapapanaog na ang ila sini nga mga bangkay gikan sa sitio Kupad, Barangay Makagahay sa Banwa sang Moises Padilla. Ginkilala nga sa Benji Ebarle alias Omar kag residente sa amuman nga barangay ang isa, samtang si Roweno Fermiza alias Wen naman ang isa sang amuman nga lugar. Gin-turn over sang Army ang ilang nga mga bangkay sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office sa Moises Padilla. Damlag pa ginsiling ni 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Orlando Edrelin nga maklear na nila ang Central Negros 1 and 2 antes matapos ang ini nga tuig. Sa number 5, yara na ang guidelines ng Commission on Elections para sa barangay kag SK elections. Angot diri, magasapol ang COMELEC kaupo ng AFP kag PNP sa masunod nga semana. Sunod sa kay Election Supervisor Ian Lee Ananoria, narakip sa ilang talagkayon sa pulis kag army amo ang peace and order situation sa probinsya kasubong man ang mga dapat tutukan labi na ang mga lugar nga sarang makabig nga areas of concern o kun hotspots sa ginapaabot nga piniliay. Sa pagdeklarar sang EWAS o kun election watch list areas daw kasubong man sa gihapon ang mga parameters o kun balasehan. Sunod sa kay Ananoria, nagalakip ini sa mga history of election related violence, presensya sa mga armado nga grupo kag mainit o intense political rivalry. Sa report sang Regional Office 6, nakasaad nga may 3 ka mga posible private armed groups sa Negros Occidental ang sa karon ginamonitor. Pila sa mga nabukid nga barangay sa sur sa Negros ang sa gihapon may presensya sa rebelde kag may pila naman ka mga encounter ang nagluntad. Sunod sa kay Ananoria, ini ang isa man sa mga hatagan sang atensyon. Most likely, mo man na siya gapon, pwede discuss naman ano mga sinobla, sino ang kagdiin, consider naman. Pag sa nila ng potential armed groups, part gina siya sang parameters na gina-consider whether maka-affect siya sang elections on election day, ang mga right to vote sang tao to make to freely choose their candidates kung maka-affect na, part gina siya sang amon gina-consider. Pero usually kung may history of violence, factor gina siya sang pag-consider nga ginabutang namon sa areas of concern. Sa number 4, massive disinfection ang ginpatigayon sa mga babuyan sang 13 ka mga hog racers sa Banwa sa San Enrique. Ini ang kabahin sang decontamination nga ginapatuman sa Provincial Veterinary Office upod na ang Incident Management Team sa tinutuyo nga mapatuman ang cleansing sa lugar. Ang Banwa sa San Enrique ang nag-record sa pinakamataas nga kahalitan tugas ng pig deaths. Sa datos ng PVO sa June 14, 4 p.m., 99.22% sa hog population sini ang nagkalamatay. Sa 2,692 ka mga baboy sa amuha report, 2,671
ang napatay bangod sa mga masakit. Ang Banwa sa Pulupandaan may mataas man nga report bahin sa pig deaths. Sa mga datos, 55.25% o kung masobra sa katunga, sang ilang nga hog population ang gin-report nagkalamatay. 143.6 million na sa kabilugan ang balor sang halit nga natuga sa nagkalamatay nga baboy bangod sang masakit. Padayon ang pagpatuman sa mga tikang para mapamatukan ang paglaptap pagid sang virus. Sa Binalbagan, nagsapol man ang ASF Task Force sa mga backyard hog raisers. Angot diri, lakip na ang pamaagi para sila ang mahatagan man sang financial assistance. Sa number 3, Justice Secretary Jesus Crispin Remulla nagapaabot nga mauntat na ang questionable nga buy-bust operation na ginapatuman sa kapulisan. Sunod sa Secretary Remulla, may template o pattern ang ginahimo sa kapulisan sa pagpatuman sa buy-bust operation nga masami para lang mayara sila sa accomplishment report bahin sa ginapatuman sa tunga war on drugs. Gani, naglabot na sa 380% sa mga persons deprived of liberty sa mga BJMP facility sa pungsod. Kung diin kalabanan diri, nagapabilin nga for detention o kung wala pa napasakaan sang kaso kag napamatbatan. Ginugang ni Remulla nga hindi malipod nga pila sa mga buy-bust operation ang ginakabig questionable. Halin sa wala nga gasinanto nga mga affidavit para lang mapasaka ang kaso sa mga nagakaladakpan nga suspetsado. Ganit sa First Regional Convention sa mga prosecutors nga ginhiwat sa Bacolod City, iyaman ginapahanumdum sa mga fiskal nga siguraduhon man nga mapaiway ang pagpasaka sang unjust cases kabahin sa mga reforma nga luyag niya mapatuman sa Department of Justice. Madumduman nga anak ni Remulla nga si Juanito Jose Remulla III ay naakwit man sa kaso angot sa possession of illegal drugs sinila nga Enero. Nakuhaan siya sa kapin 1.3 million pesos nga balor sa marijuana sa gipatuman nga controlled delivery operation sang PIDEA sa Oktubre sa nagligad nga tuig. Pero bangod sa kakulang sang ebidensya kag compromised chain of custody sang illegal nga droga, ginakwit siya sandig sa mamatbat man sang korte. Itigil na yung bypass na yan and be honest about your work. Ang problema kasi sa bypass na nangyayari, the bypass that's happening now, actually it just takes a telephone call or a text. When the monsieur buyer texts the source of drugs, suddenly they will just enter the house, plant drugs, and then invent a story through an affidavit that was put together using a template. And it's something that we have to end. As a group, as prosecutors of our country, we should never allow them to use our offices to file unjust cases. Sa number 2, mga heavy equipment sa isa ka construction company ang ginpangsunog sa Himamaylan City. Ginpangsunog ang duha ka backhoe sa isa ka construction company sa Sitio Bulod, Barangay Carabalan, Himamaylan City kagabi. Sa inisyal nga impormasyon nga nabaton sa PNP, ginsunog ang mga heavy equipment nga ginapanag-iyahan ni Engineer Kenneth Hensulin sa Barangay Serait, Himamaylan City. Nagdangat sa 7.5 million pesos ang halit nga ginbilin sang pagpangsunog sa heavy equipment. Samtang may ara naman sang watchman on duty sa natabo ang insidente. Kag naistorya pa sini ang mga armado nga grupo. Sunod sa iya, nagpakilala ang mga armado nga grupo nga silang katapos ng NPA kag ila pagasunugon ang mga heavy equipment bangod wala nagbayad sang revolutionary tax kag gamay ang swelduhanay sang construction firm. Padayon pa sa karon ng investigasyon sa kapulisan kag BFP angot sa insidente. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Sa Himamaylan City, isa ka pamilya ang massacre. Ginpaunanan sa balang ila sini nga balay, nalakip sa mga nagkalamatay, duha ka mga minor de edad nga mga kabataan. May nagabitay pa nga bangkay sa minor de edad sa portahan, ang isa nagakatulog. Kag may igo sang bala, kag ang iloy naman nga si Imelda Fausto, nagahamyang sa hagdanan sang balay. Hindi nga eksena nga naabtan sang Himamaylan PNP kainasang aga sa sitio Kalingking, Barangay Buenavista sa Himamaylan City. Ini matapos sa ginpaulanan sang tiro sang kagabi ang ilang nga balay.
Pensar anay sa mga residente sa palibot may encounter nga nagluntad sa kagabi pero pagkaaga bangkay sa pamilyang ilangan na sapuan kay nasang aga mga 50 metros gikan sa balay nasapuan ang bangkay sang padre de pamilya nga si Rolly Fausto sa talabnan sang mais. Tanan nga mga biktima may mga igo sang bala sa lawas. Natabuan nga wala sa ilang nga balay ang isa ka bata nga babae kay nakapanugid ini sa mga pulis kay nasang aga sa gindangtan sang iya nga pamilya. Sunod sa kay Police Captain Arturo Magallo Jr., Deputy Chief sang Himamaylan PNP, wala pa gid sila sang may matubod nga suspect kag motibo sa krimen sa subong. Sa nabato nilang impormasyon, taga Basay, Negros Oriental ang pamilya kag bag-o lang nagsaylo sa among nga lugar. Padayon ang ginapatigayon nga pagpangusisa sang PNP sa natabo nga krimen. Nagkatuloy sa akong station yung si Emily Herminio Fausto. Consider siya nga bata sang nga biktima nga si Nilda Fausto. Nag-report siya alleging sang gabi mga alas 10 sang gabi June 14, 2023. Di pabalos sang yang tupad balay nga may nabatian ini nga nilokpanay sa balay sang Yaginikanan. So sa mga alas 11, sir, ginbatuan niya tong balay sang Yaginikanan. Dito niya nakita ang iya Iloy tagang duwaya ka manghod nga patay na sa ilang balay. Sa Good Vibes, nag-viral ang video sang isa ka anak nga nagsaka sa stage sa iya nga graduation nga nagatiniil. Kay man iya ginhatag ang iya nga sapatos sa iya nga iloy matapos maguba ang sandals sini. Matapos nga nag-viral, gintanigan siya sang libre nga review sa board exam sang isa ka review center. May report si Romeo Subaldo. Nag-viral nga video sa The Career nga student publication sa Baguio City College. Nagpinalakpak ang tanan sa magsaka sa stage si Ann Rose Quinto nga nagatiniil sa ilang nga graduation para sa ilang nga practicum bilang education student sa BCC sa kahapon. Istorya sang iloy nga si Girlie, nagdasok sa buho ang takon sa iya nga sandals kag sang iya sinigin alsa. Nautod ang straps ang iya nga sandals amukon nga ginuba ni Ann Rose ang iya nga sapatos sa ginpasuksok na lang sa iya nga iloy. Di matikang nako, nautod ang ang iyang sandal ko. Tinahuya naman ko magsaka nga tiniil na lang ko be. Kaya hindi man pwede nga isa ko katiil ng sapatos sa isa yawa ay. Sinahuya ko gani, nagamba ko isa iya nga amigo. Yan ang tani-ana, ang bala. Ginabaran mo siya sa pagkautod? Ano ba mo siya? Hindi ko, tagwan na yung migo mo kay ko ang akong sapatos na utod. Hindi na ko kaano. Pinako nagdalagan sa migo ko kay ako na lang nabilin sa dalo mo. Tanan ko nga po dara na sa stage. Pumutugin dalagang ko sa siya na lang nagtakod sa kon sa stage. Pero nagamba gid na constructor nga pabalik kon ko bla kay si mama gid dapat matakod sa kon sa ngakon ngahod. Nanaog ka? Nanaog gid ko sang hindi gid si mama manaog. Ano bal mo sa iya? Anong surihan niyo gid duwa? Ano bal mo sa iya? Wala gid kami surihan duwa ya golpe lang gid ko nanaog gid dol ko siya nga maari suksukan na lang akon nga sapatos ikaw na lang suksok ko kay lang nga matiniil ko. Then naman to nagsaka kami din sa stage kag gintakod yang ako diwat ngahod. Ginbalikan ni Ann Rose ang iya nga ilo sa idalom sa stage kagin pasuksok sa sapatos kung nagbalik sila saka sa stage kag didto na nabatian ni Ann Rose nga nagpinalakpak ang mga tao. Ang sapatos gutok pa sa tiil sa nanay ni Ann Rose pero bisan gutok ginugtom lang ni Girlie ang kasakit para maupdan saka sa stage ang iya ika-anom sa 8 niya ka mga kabataan. Kay ko kasi mo ma'am? Medyo gutok na gani kagapon, sakit-sakit na kagapon, ginagwanta ko lang. Hindi ka mo isa ka shoe size? Lainay ka mo size? Dako imo ti Elia? Oo. Dako sa entrada pag sa Emosyonal si Girlie samtang ginahambal nga hindi tanan nga anak masarangan nga magtiniil para sa ilang mga ginikanan. Uy, ba nga bata, hindi niya may mo nila mo.
Kung iba nga bata, yan din ay guro sa may imo nga amo na iya nga amo pareho siya nga imo nga pati ilon, matiniil siya para lang sa akon. Ang padre de pamilya nga si Angel Quinto Sr. wala makahingabot sa graduation kay naglibod pa sang isda. Proud siya sa nag-viral nga video sang iya nga mag-iloy. Kibot man ko hagang nakabatyag mo sang jutay nga kauya nga mo to natabo. Buti siling ko proud ko Japon nga naka-graduate bata ko. Hindi ining nauna nga tion nga nagubaan sang sapatos si Girlie sa graduation sang iya nga anak. Ano blang ay ano naman inatabo man ang nagligay nga tuig tong bata ko na-graduate man ang heels ko man ang nautod tinutod ko na lang duwa ka ano para lang ati maano ko sa iyang isaya may heels isaya waay ko tinutod ko na lang na ano man ang heels ko na bali man. Matapos ang graduation, plano kung tani ni Ann Rose nga mangita anay sang trabaho kay wala man siya sang panggasto sa pag-review sa board exams. Pero bangod sang iya nga viral video, gintanyagan siya sang full scholarship sang Carl Balita Review Center Bacolod. Ginahandom niya lang nga maka-review diri sang una pero ang handom natagaan sang katumanaan bangod sang ginhimo niya para sa iya nga iloy. Anytime na lang sir, pwede ko to kadto sila nga office kag iyanan ko ako ng scholarship. So for free ang review mo? So Free, full good sir, full scholarship good. tungod sang viral nga video? Sir, tungod good sa video. Grabe. Grabe. Tapos, Kung kami lang wala kami na ibayad yan nga sang iya review na sir mo. Di ka sana. Yung sila nga mangita siya obra. Kung mapasar niya na ang board exams, tuyo ni Rose Ann nga magtudlo sa Bacolod o Bago City. Taga Barangay 30 sila sa Bacolod City kag didto siya nag-eskwela sa Bago City. Madamo sa naga-message kay Ann Rose nga luyag nila nga baklan sang sapatos ang iya nga iloy. Bagay nga para sa kay Ann Rose, nagapakita lang nga kun may maayo ka nga binuhatan, kadamo sang grasya nga nagabalik sa imo. Barb ka namin sang hambal sang nanay no. So, maswerte siya kuno sa iya nga bata kay hindi tanan nga bata willing magtindiil para sa ilang mga ginikanan. Kag may I think sa pagpadako man na sa iya nga bata. Hindi pa na nga able sang bata na return. Kag kanabi tungod sa iya nga ginobra Barb may nagbalik nga blessing nga hindi mabayaran. Inspiring rin. Kag amo itong mga balita sa Negros Subong Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalog ka sa nagkatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balansa kag eksakto mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.